Kumusta kamo? Ako gali si Reymund. Hello everyone, how are you? I'm Reymund and welcome to my channel. Our topic for today is all about how to continuously introduce yourself in Hiligaynon. So we have here our self-introduction script. We have Kumusta ikaw or Kumusta kamo, Maayong adlaw, Maayong aga, or Mahayong hapon, and many others. So let us discuss them one at a time. Kumusta ikaw or kumusta kamo? Ikaw is you and then kamo is plural like how are you? Kumusta ikaw? Kumusta kamo? And then the other one is maayong adlaw, that's good day. Maayong udto, that's good noon. Maayong hapon, that's good afternoon. And then maayong gabi, that's good evening. Kumusta ikaw? Maayong adlaw. Yan, kumusta ikaw? Maayong adlaw, maayong udto, maayong hapon, or maayong gabi, depending on what particular part of the day is it. Next is, ako gali si Reymund. Ako gali si Reymund. That means I am, and then I'm Reymund. Ako gali si Reymund. And then, sa Passi ako nagaistar or nagapuyo. Sa Passi ako nagaistar. Sa Passi ako nagapuyo. Ako gali si Reymund. Sa Passi ako nagaistar. Ako gali si Reymund. Sa Passi ako nagaistar. Age and then anyos na ako, which means I am and then years old. 23 anyos na ako. 23 anyos na ako. Nag-eskwela ako sa Haro Elementary School. 23 anyos na ako. Nag-eskwela ako sa Haro Elementary School. 23 anyos na ako. And then nag-eskwela ako sa, and then insert the name of the school. 23 anyos na ako, nag-eskwela ako sa Haro Elementary School. We also have, nag-obra ako sa, and then the name of the company. Nag-obra ako sa Walmart. Nag-obra ako sa CVS. Ang paborito ko nga pagkaon amo ang laswa. Ang paborito ko nga pagkaon amo ang laswa. Nagaobra ako sa CVS. Ang paborito ko nga pagkaon amo ang sinigang. Ang paborito ko nga pagkaon amo ang laswa. Nagaobra ako sa Walmart. Kag ang paborito ko nga pagkaon amo ang laswa. Ginakalipay ko gid nga makilala ka. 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 Duro gid nga salamat. Babay kag halong gid pirmi. Or damo gid nga salamat. Babay kag halong gid pirmi. Ginakalipay ko gid nga makilala ka. Damo gid nga salamat. Babay kag halong gid pirmi. Kumusta ikaw? Maayong adlaw. Ako gali si Reymund. Sa Passi ako nagaistar. 24 anyos na ako. Nagaeskwela ako sa Haro Elementary School kag nagaobra ako sa CVS. Ang paborito ko nga pagkaon amo ang laswa. Ginakalipay ko gid nga makilala ka. Damo gid nga salamat. Babay kag halong gid. Again, let me try this. Kumusta ikaw? Maayong adlaw. Ako gali si Reymund. Sa Passi ako nagaistar. 24 anyos na ako. Nagaeskwela ako sa Haro Elementary School kag nagaobra ako sa CVS. Ang paborito ko nga pagkaon amo ang laswa. Ginakalipay ko gid nga makilala ka. Damo gid nga salamat. Babay kag halong gid. Thank you for watching this video and please don't forget to click subscribe for more Hiligaynon contents.